Diri sa inyo, pinaagi man sa pagpadala ninyo mga kabombo sa inyo si mga kasaysayan. Ganing akon siniya wala untat kapag invite sa inyo, no? Ang pagpangagda sa inyo mga kabombo, padala kamo sa inyo si mga kasaysayan kay aton inina nga ma-enjoy, makuhaan pa sang leksyon ka-inspirasyon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kaangay sang subong nga adlaw, no? Kaangay sang aton siniya nga pagbasa kahapon sa kasaysayan, no? Sa aton sininga letter sender si Ma'am Alicia Caro, 70 plus, no? Wala emang dirigin sugid gidangya sa niya nga matudtod nga edad, pero according sa sinablos sa 70 plus, no? Ang sininga nablos sa Sinenita o Pobernales ang hambal nga mga stentaho na gidman ang iya siniya nga tiya nga si Alicia Caro sa Salay City. Kahapon aton ini nga ginbasa ang part 1 sa iya sinika saysayan mga kabombo. Ang part 2 subong nga hapon mga kabombo, no? That is why ginaagda ko gid kamo. Isulat, pwede man nga isulat kaangay sinino, mas enjoy ako ya sa yellow pad. Isulat sa yellow pad inyo si makasaysayan kag ipadala. I-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. No, agod nga aton iniiya nga ma-enjoy, no, pinaagi sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki dira, no, nga ara dira karon niya nagalantaw, no, na sa aton si Facebook Live, sa aton si YouTube channel, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, sa aton sini iya nga pagpamati pinaagi sa aton siya cellphone, kag sa aton si Bombo Mobile App abi, no, kag syempre pa sa aton sinigasagabong nga frequency at 630 kHz sa 630 sa Lisoan sa inyo si tag sa Kamaradyo. So kadamo lang gid sa aton si palaagyan nga maka-interact kita, no, maka-ulo unwind kita, maka-ulo istorya kita diri sa inyo si makasaysayan, maka ano bala maka sungaw, no, ang aton siniya panghuna-una from nagkalain-lain abing nga mga problema nyo dira o kung ginatutukan nyo nagkalain-lain nga mga issue kag balita nga ginasundan tagid nga porte gid ka init, no? So kailangan makapasungaw-sungaw kita sa makadali kag pagkatapos sinati diretso naman kita, no? Sa nabilin nga adlaw sang sini nga adlaw, no? Adlaw nga tanan kinahanglan sa tunga-tunga may ara kita sang umpaw, no, sa aton siniya nagabalingaso. Grabe, no, nga balatsagon panghuna-huna ang aton siniya nga ginaatuba nga mga problema no mga kabombo abi hands up daya ang wala sang problema. Tikon wala ka sa problema, ikaw gid ang pinasahi sa tanan, no? Kay tanan kita ako nagapatigig ko nga tanan kita may mga problema. Sa naglain-lain lang nga level abi sang kun ano madira kakadakuon o kun kagamayon sa imo problema, tanan kita mga problema. So pero it's up to us kung paano naton i-handle ini tanan mga kabombo. That is why diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, pwede kita makapadala sa inyo si makasaysayan, no? Ang aton diri nga main menu, ang inyo sini nga mga letters, ang inyo sini nga makasaysayan, agon nga makuhaan man naton sa leksyon kag inspirasyon mga kabombo, no? So ara na kamo dira sa aton siniiya nga mga nagasigabong o mga nagapamati sa nagasigabong naton na frequency sa 630 sa aton sini official website www.bomboradio.com. Log-on lamang kamo diri kag sa aton si local website ang www.bomboradio.com sa Bacolod, kag siyempre sa aton si Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone, sa aton sini nga YouTube channel, kag sa aton sini nga Facebook Live. So sa sini nga hapon, no, aton nga tapuso na kasaysayan sa aton sini nga letter sender. Sa part 2 sa kasaysayan sa aton si uto dira sa may syudad sang Silay sa Barangay Lantad, Silay City, si Ma'am Alicia Caro gayuhom-yuhom gid siya kuno kag nagayuhom gid siya sa pagbasa ta kahapon, no, sa iya sini nga part 1 sa iya sini nga kasaysayan. Amo man na no aton diri nga luyag nga ti makapahalipay kita sa mga nagapadala diri sa ila si makasaysayan. Hatagan naton sang justice ang ila sini nga makasaysayan, no? Pinaagi sa pagpanamit naton, especially sa pagbasa ko diri, no, para nga
klaro ang inyo siniiya nga magagin padala diri nga makasaysayan. Pero depende man na sa inyo si mga handwriting. No, kaangay ni Nanay Alicia Caro, klaro man ay sini nga handwriting. That is why nga klaro man ang pananawa ni Miss Jazz, no, sa edad ko subong bumulito nga 52 man og 53 na ko bumulito, garamat man ang mata ko ay. Sa una may eyeglasses nako. 75 ang ayasin ni iyang ano ni. Pero sa uligin untat ko to kanadula. Asa subong daw na anad ng mata ko nga wala eyeglasses, pero ako una ko na yan, nga nagaramat na ginman yang mata ko, no? Di sa edad na maginman na mo, hindi na na manigar. Okay? So, kinalang klaro man, no? Ang inyo sining pagsulat, kaangay ni Ma'am Alicia Caro, wala gid ko problema, kay kaklaro gid, mga kabombo. So, padala na kamo, no? Pwede man nga i-email ninyo sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. And small letters, mga kabombo, no? Kay agod nga basahon ng namon diri, no, i-open namon ang aton sini nga email ara dira kung ipadala ninyo, makita naton na gilayon. Di gani sa aton sa Facebook Live, sa aton sa Facebook page, ibutang sa inbox, i-private message kay agod nga mabasahan man naton, mga kabombo. So, okay na kita dira sa aton si mga pinalangga mga tagpalamati. Ready na kamo sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Alicia Caro sa Sila City. Sa Caro family, dira, no, sa Opao family, kag sa Bernales family, dira sa may barangay Lantad, Sila City. Hello and good afternoon, no? Salamat gid sa inyo siniiya nga pag bulig sa kay Nanay Alicia Caro nga magpadalaman sa iya sini nga kasaysayan. But before that, ari anay ho mga kabombo, ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan-tanan. Aton ipakita kag share sa inyo mga kabombo ang isa sa aton sa ginapabugal nga ang bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2020. Ang ininga bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2020 edition, mga kabombo, yari ang bahanon during the grand performance night, ang Someday When I Am King. Written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with a prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is
is a purple robe. My arms will be your mattress. I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Philippine Standard Time, 3 minutos na mga nabilin, kag magalabot na kita sa takna nga alas 2 hapon mga kabombo. And there you have it mga kabombo, ang aton sinig na pabugal, produkto sa aton kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original, beautiful songs. Ang ambahanon Someday When I Am King, of course, ang nag-compose ni isa ka Bacoleño, si Sir Edgardo Miraflor Jr. Kag ang mga featured artists o kung nag-interpret, of course, mga Bacoleño man, no? Mga Negrense man, no? Si Tim De La Rama, Mr. Guapo, long hair, kag si Jasmine Gatuslao, si Jasmine Lavin, no? Si Jas Lavin, nga kagwapa-gwapa man, with a very beautiful voice, mga kabombo, no? Ilagid nga duha ang nagswak nga tingog nga katahom gid mga kabombo, no? Gina-enjoy ta gid, nagaka LSS na si kita, no, sa ambahanon Someday When I Am King. Di galon ta na iya nga magpadala o magpabati sina mga kabombo kag maglantaw sa sinang ambahanon bangod kay ti aton mo, no, ang aton sini nga mga talentadong Bacoleños kag Negrense, mga kabombo. Iula-tulato nato na madason naton nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful music pinaagi sa Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Kung mabalik na ini, kundi ratsada naman ang mga talento nato, no? Labi na gid ang ginapabugal tiya sa aton man no? Patronize our very own ang aton siniiyang nga mga talented nga mga kasimanwa. So sa subong pala nga daan niya, samtang nga may panahon kamo nga mag-compose sa mga matahong nga ambahanon, compose na kamo.
Okay? Kay kung maglawag na kita nga, mayara na kita sa aton sa next Bombo Music Festival. Ready na. Why na problema? Hindi na, wala na rason nga magsinala-sala. No? Para dako ang tsansa nga madala sa top 12 mangin winners agon nga inyo siniiya nga nga exposure sa inyong mga ambahanon every day the whole lifetime. Samtang ari ang Bombo Radyo kahapon lamang Luzon, Visayas, Mindanao kag Star FM aton si counterpart sa FM band ang pagpabati sa inyo siniiya nga mga padala nga mga bahanon nga nadala sa top 12 kag sa mga winners naton sa Bombo Music Festival, no? Mabatian ginaya every day mga kabombo. Labi na gid sa aton sininga counterpart sa Star FM. Here in Bacolod, we have 95.9 Star FM. Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Kag magabalik kita mga kabombo no, sa aton siniiya nga pagdulong na sa inyo sa part 2 sa kasaysayan ni Nanay Alicia Caro sa Silay City kag ibang paginaton nga mga segments diri agon nga makaulo-unwind kita, maka-relax kita mga kabombo sa sulod sang masobra 1 ka oras, malapit 1 ka oras kag yari anay no. Magabuya ako na sa pila ka mga pahibalo. We'll be right back after this. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan.
Tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 29 na kita karon no? Sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Sa sining hapon, wala labot sang aton siniiya nga pagdulong sa inyo sang part 2 sa kasaysayan sa aton nga utod dira sa may syudad sang Silay. May ihatag ako anay sa inyo sang isa ka pinanid, no? Isa ka panid sa maragta sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas mga kabombo diri sa aton kahapon lamang today in history. Akong siniya pag-inject diri sa matudtod man nga kasaysayan no sa aton siniya nga pungsod kung madalalag ko gina-prioritize again aton sining Philippine history pero kung alang-alang kadto kita sa aton si world history no mga dalalag ko signifikante nga mahitabo matudtod nga kasaysayan matudtod nga istorya sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. This time, kadto kita sa aton sining Philippine history, mga kabombo, no? Kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Hunyo 29, sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas. Pertinali kadugay, mga kabombo, mga 396, 396 years ago, mga kabombo, that was June 29 of the same day today, June 29, sang tuig 1626. June 29, 1626, mga 376 katuig na nakaligan. Makabombo sang ang Spanish general kag colonial official sadto nga si Juan Niño de Tabora. O kundi ginsakop kita sa mga katsila sa sulod gid sang 336 or 333 katuig no 333 mga kabombo no aton ang aton sila pungsod ginsakop sa mga dumulong katsila. So that time may nagapungko nga mga nagainabot ginaya nga mga katsila, mga opisyales nga mo nagapungko bilang Governor General. Daw kaangay bala nga sila ang nagagovern no sa aton si pungsod daw amo karon ang ila si papel bilang presidente, no? Ilabinigin sa aton sining capital dito sa may Metro Manila, mga kabombo, no? So that was June 29 of the same day today sa itong 1626, 396 years ago, sa ang Spanish general kag colonial official sadto nga si Juan Niño de Tabora ang nag-abot sa Manila agon nga magserbi bilang Governor General sa aton sining pungsod upod sa pag-abot diri sa pungsod ni Juan Niño de Tabora, amo ang imahen o kon estatwa no ni Birheng Maria nga ginatawag Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje o kon ang Our Lady of Peace and Good Voyage, mga kabombo, no? Sa karon, ang ini nga imahen ang padayon nga yara ginasimba sa mga tumulong Romano Katoliko sa simbahan sang Antipolo, no? Ara da ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, no? Ang gindala diri ni Governor General Tabora, no? Mga 300 plus years ago. So, wala labot sa may Antipolo, mga kabombo, may ibang pagyed nga mga ginhimo nga mga images o kon mga statues no kaangay ni Nuestra Señora
de la Paz y Buen Viaje o kun Our Lady of Peace and Good Voyage kagyara man sa pila ka mga parokya sa bugos nga Pilipinas. Kagaila sini Santo Patron, no? Amo ang Our Lady of Peace and Good Voyage. Kaisa na dira mga kabombo, no? Diri sa aton, dira sa may barangay Singkang Airport, no? Ang akon siniya pinalanggang barangay, original. Ang akon sini original nga barangay, original man nga barangay de Bombolito Pagayon, ang barangay Singkang Airport. Dira mga kabombo, ang Santo Patron, no, sang Roman Catholic Church dira sa may barangay Singkang Airport diri syudad sa Bacolod, ang Our Lady of Peace and Good Voyage yara man dira, no? Ang estatwa ni Birheng Maria, ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Our Lady of Peace and Good Voyage mga kabombo. Si mahal na Birhen ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, no? Our Lady of Antipolo is also called Our Lady of Antipolo and Virgin of Antipolo, no? Isa ini ka 17th ang original statue sini mga kabombo, ang santos niya sini agin dala diri ni sang aton sini iya nga nangin Governor General sa aton sini nga pungsod mga kabombo, si Governor General Di Tabora, no? Ang aton siniiyang Governor General Santo Juan Niño Di Tabora. Ang gindala na diri nga estatwa mga kabombo, ang image ni Our Lady of Peace and Good Voyage mga kabombo, no? Isa iniiya ka 17th century, no? Nga Roman Catholic wooden image sang Blessed Virgin Mary nga gin-venerate of course diri sa Pilipinas. Ginatawag ini nga Black Madonna. Kagyara karon naka-enshrine o kunyara ang iya siniiya nga puloy-an sa Antipolo Cathedral sa Sierra Madre sa mountains or Sierra Madre Mountains east of Metro Manila mga kabombo. Sa nasiling na si Governor General Juan Niño Di Tabora gikan sa Mexico via the galleon of El Almirante sa taong 1626 gindala niya diri sa iya siniiya nga pagpanakayon sa Pacific Ocean. Amo nang rason kung nga ang ginatagan sang title, no? Ining image ang Black Madonna, Our Lady of Peace and Good Voyage, bangod nangin makanay kag nangin maayo sadto ang voyage ni Governor General Juan Niño Di Tabora mga kabombo. Isa ini siya ka Spanish general kag colonial official, no, from June 29, 1626 tubtob sa isini kamatayon sa July 22, 1632 bilang gobernador general sa ato si Pungsod, Pilipinas from June 29, 1626 to July 22, 1632 man mga kabombo. No, kung sa diyan na iya siniiya nga monarch, ang aton siniiya nga ginakilala sa itong hari, no, si Philip IV sang Pungsod, Spain. Ang Governor General, amo ini siya ang Viceroy sang New Spain sadto mga kabombo, no? So, subong adlaw, no, ang kafiestahan man sang Santo Patron, no, sang sininga mga lugar, Our Lady of Peace and Good Voyage. Dumduman mo Bombolito, subong adlaw kada June, no, or May or June ang aton siniman niya nga kafiestahan, no, dira sa may barangay Singkang Airport. Iti subong nga adlaw amo niya ang pag-abot diri sa Pilipinas, no, sang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. That was June 29 of 1626, 396 years ago, sa nag-abot diri sa Manila. Si Juan Niño Di Tabora. Dala na dira niya ang amo nga imahen, mga kabombo. Diri na nagsugod nga naglapnag ang mga deboto, ang mga tumuluo
hindi lamang dito sa may Antipolo, kundi diri man sa aton nga syudad sa may Barangay Singkang Airport. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Amoyad to ang aton si pagdulong sa inyo. Isa ka pinanid sa maragta sa aton si Pungsod, Pilipinas. Angot sa nagpungko bilang Gobernador General sa aton si Pungsod, si Juan Nino de Tabora, kag ang gindalan niya, no, bilang kabahina sa pagtuluhan sang Romano Katoliko. Specifically diri sa aton nga Pungsod, Pilipinas, ang Our Lady of Peace and Good Voyage. Dira sa may Barangay Singkang Airport, makita nyo na dira ang church dira sa Our Lady of Peace and Good Voyage. Wala labo sa sulod sang church sa tungas ang Our Lady of Peace and Good Voyage. Sa gwa dira Bombolito, pag sulod mo dira sa entrance, pinakadako nga estatwa ara na da sa gwa, no? Ginakadtuan mo na dira sa mga tumulo o mga devotees. Dako-dako na da sa left side, no, sang simbahan ang Our Lady of Peace and Good Voyage, no? Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Iyari na ang pagdulong namon sa inyo sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Alicia Caro sang Silay City. Bao excited ni si Ma'am Alicia Caro. Siling niya, Miss Just, hindi na baya ako makakita. Gen, ang iya sinigali iya nga sulat, gin sulat lang ini, no, sa iya siningay na blues, kaya hindi na siya makakita mo. Siling, tingala ko man nga kaklaro, no, do hindi iya katigulang agi, ay gali iya ni sa iya sininga, hinablos mga kabombo, no? So sa part 2 na, sa kasaysay ni Manang Alicia, di bala dito kita kahapon sa suspense thriller. Ang genre niya, rom-com, romance, comedy, suspense thriller, mga kabombo kahapon suspense. Dito na kita sa nagpalagyo, no, si Manang Alicia, nagpalagyo sa iya mga ginikanan o nagpalagyo siya gikan sa balay sa iya sini iya nga nanginbana nga si Ramon nga wala niya naluyagan. Nagpalagyo siya kang nagpauli sa ila sa Lugway dira sa may Silay City, no, sa iya sini nga mga ginikanan. She was only 16 years old that time. So bangod kay napilitan, ginreto, ginpakasal nga wala siya sang namatyagan nga luyag. Di manami bala ina, no? Sa subong nga sitwasyon niya hindi ginaya pwede nga siguro marriage for convenience ina pagtawag, no, para lang gid nga magmangin na maayo ang lakat sang pagpangabuhi tugas sang grabe nga kapigaduhon o sige na lang mamana na lang ko to sa manggaranon ay ho, mga sawa na lang ko to sang foreigner ay ho, no, para lang gid nga ka-graduate sa ginatawag bala nga kapigaduhon o bisan wala kaluyag, ano na lang ay ha, no? Mag-upod ka mo bala Bombolito, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, mag-upod ka mo sa isa sa sulod sang balay nga wala sang luyag, ano na lang man, no? Abudlay guro, no? Di gani daw ma-throw up ka, palanindog ang balahibo mo. Pero natamunta, no, sining kay Manang Alicia Caro, kon bala nagtubo gid man ang luyag niya, no, sa kay Ramon, kay mabuot man si Ramon suno sa ginikanan ni Alicia kun nga amo ni pamanaha ho diri ka pakasal kay mabuot, no, matinahuron, maatipanon, responsable, mapisan, o kataas man sa iya, gwapo man, gwapo, no, bisan nagang ito sa kainiton ang iya sining nga panit kuno sining ni Ma'am Alicia Caro, bangod kay ti bulad permi sa init mo, bangod kay ti manog panggas, no, sa talamnan sang ano ni humay kag mais. Amo ginaya importante hindi ang pangguwa nga aspeto, no, ang beauty nga pwede man lang iya nga magtahaw sa tion nga magtigulang kita, magkinurinot. Importante, it's the beauty within, no?
nga luyag ikaw o naluyag ang lalaki sa imo o kung naluyag ang babae sa imo, nga wala pilitay. On the part ni Ma'am Alicia, siya yung ginpilit. Pero sa bahin ni Ramon, in fairness, bisan wala sang luyag, ining si Ma'am Anita sa kay Ma'am Alicia sa kay Ramon, no? Nami man niya batasan. So dito na kita mga kabombo sa nagpalagyo sa iya siningabana sa bukid si Manang Alicia kaya nagpauli sa maginikanan niya sa Lugway, Salan City. Ang kasaysay ni Ma'am Alicia sa liwat iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, samtang nga nagasako si Ramon sa iya obra sa pagpanggas sang humay kag mais, kag amo man ina ang tinion sang dagyawanay sang obra sa uma. Bangod sako si Ramon, wala gid siya magdumdum nga magalakat ako, magalayas ako iya, Miss Jazz. So naglayas ako, samtang nga nagalakat na ako, kag didto man nag-agi sa ginagyan namon, sang pag first time ko nga nagkadto sa balay ni Ramon sa bukid, pag abot ko na sa pangpang, puwerte gid ya kataas kag bangod sa kahadlok. Kag kabudlay sang akon sining sitwasyon, daw mabalik na lang ako, Miss Jazz, sa amon balay ni Ramon. Daw nag second thought ako, Miss Jazz, mo second thought. Nag alang-alang ako, Miss Jazz, kay ito siling ko daw ala tarsa naman ko ni, makabit naman ko ni sa balagon. Pero bangod kay wala gid ako naluyag sa kay Ramon, pila ka adlaw na ang nakalipas. Wala gid. Gusto ko magbalik sa kay nanay kag papa kag mag-enjoy gahuluhampang pa ko Miss Jazz sa edad nga 16 mo. So, feeling ko sige nalang gani. Ako na lang gid ni iya nga tubangon. So, nagpangamuyo na lang ako, Miss Jazz. Mabayan ako nga makalabot sa ubos nga hilway sa kung anuman nga aksidente. Di, Miss Jazz, sa nasiling ko na nagkabit naman ako sa balagon. Kag wala ako nagtapak sa tubig ukon sa lunangon nga alagyan agud nga wala agi. Samtang ibaloan ko sa uli nga sa amon dito balay ni Ramon sa tung adlaw nga na lagyo ako sa amogin nga tinakna. Wala ako lisensya abi sa bana ko. Nagbalik siya gali, Miss Jazz, sa amon balay kay may nalipatan siya. Siling ko udto na siya gabalik ya kag manyaga mo. Ato'y temprano pa siling ko timing gid ni. Nga makalakat na ko, kag dito pa niya mahibaloan sa udto sa pagpanyaga niya. Nga wala na ako, ti hindi ko nila malagas. Pero Miss Jazz, sa amo to aga pa. Ay, justa. Kay may nalipatan si Ramon. Nagbalik siya sa balay. Ti dito, Miss Jazz, natingala siya nga wala na ako. Grabe ang iya sinipagliyong. Katawag siya, Alicia, diin ka. Wala sang may nagsabat. Kaya amo to, Miss Jazz, dali-dali niya. Maging pahibalo tanan niya nga mga utod nga wala na ako sa amon sini nga balay. Gani, naghugpong ang magululutod, ila ako gaginlagas. Kaantanan nga lagyan, ginsumay nila, Miss Jazz, para lang gid malagas ako. Sang uli, Miss Jazz, nabatsagan ko gid, nga matuod nga daw may nagasunod sa akon. Pero malayo, mabatian ko, Miss Jazz, kay ti katinong malang sa kabukiran. Uli, Miss Jazz, samtang nagapanglakaton ako, kag grabe ang nervyos ko sa gihapon. Nabatsagan ko gid, matuod, nga daw may nagasunod, nagapadulong bala sa akon sini nga ginamtangan, sa akon sini iya nga lagyan, pero malayo pa. So, I'm sure siling ko nasapuan na to ni Ramon ang akon sini iya nga paglayas nga wala sang abi wala lisensya. So ang mga utod ni Ramon nag-agi man sa akon ginagyan. Kang sang ulihi nakabalikid ako, Miss Jazz, kasi siling ko daw may ara gid nga nagasunod sa akon. Nagbalikid ako, Miss Jazz, ay abaw
Gulpi lang nga may nagligid nga bato. Nga daw ti naagyan bala Miss Jazz. Kag nagligid. Ti grabe ang akon sininga nabatsagan nga kakulba Miss Jazz. Sa amo to nga panahon siling ko, bisan ano pang matabo, mapuli gid ko sa balay. Bisan sa kakapoy, sa akon siniiya nga lawas, ngati lawas ko Miss Jazz, iya ka babayi. Wala ako isang kusog, kaangay sa ila ni Ramon kay mga utod niya nga mga lalaki. Kung inkasugid man nga malagas ako, at least Miss Jazz, ginhimo ko ang tanan-tanan. So, ang ginhimo ko Miss Jazz, ang na may nagligid nga bato, dali-dali ako nga nanago, kag kumo, amo lang ni ang maayo lang, kay ti kumo nga masiot. Grabe ang mga dalalagko nga mga hilamon. Masiot Miss Jazz, nanago ko, wala nila ako nakitaan. Ara gid, nabatian ko gid ang tingog sa mga utod ni Ramon. Kag nabatian ko, nga ara man gali ang bana ko, nag-upod gid Miss Jazz. Nag-upod siya sa iya mga utod sa paglagas sa akon, kag dito Miss Jazz, may nabatian ko, nga may naghambal ang utod ni Ramon. Magulang to ni Ramon, siling niya, balaan mo na gid nga bata pa ina, 16 anyos, nga ang ginpakaslan mo. Ti kundi, inisubong ho, nagaugtas ka. Kaya gusto niya nga magbalik sa sini nga mga ginikanan. Nabatian ko gid Miss Jazz, ginambalan siya sa sini nga magulang. So, samtang nga nagalakat sila, Miss Jazz, kag dasig-dasig nga nagalaga sa akon, ako ya, Miss Jazz, dira sa piyak nga bahin, nagapanago, nagaamat-amat man ko, Miss Jazz, lakat. Ginahinay ko lang ya, Miss Jazz, ang akon siniiya nga, ginahinay ko lang akon siniiya nga paglakat. Agod nga hindi ako madakpan, kag agod hindi ako mabatian. Ay kung kaisang ginaagyan ko nga mga tanom nga mga lagba nga masiot, kung kaisa ti syempre nagagiho man nagakalas. So ang ginhimo ko, hinay lang gid ko Miss Jazz. Titupong na kami mo balaan ko nga ara sila sa ginaagyan ko. Ti nagauna sila Miss Jazz, pero ako naman niya nagalakat man para lang gid nga ti makapauli gid ako ya. So mo to Miss Jazz, mahinalungon gid ako nga nagalakat samtang nga nagapakadto na ako sa Sitio Mansiginon sa may barangay Gimbalaon sa syudad Sang Silay. Bomboan Marie amo gid manino Sitio Mansiginon, no? Ti sadto dato ano pa to mo dugay na ni. So botsilingon niya ang mga kakahuyan dira ya kag mga kabukiran niya, grabe gid, no? Kasiot. Miss Jazz, grabe ang akon sini kakulba. Wala labot sang kulba. Ang akon sini iya nagatulo. Ang akon sini iya nga balhas. Ang kakapoy ko, Miss Jazz, mapugday ang akon sini nga tiil. Kaya wala labot nga nagkabit pa ako ya sa balagon. Ti lakturon mo na, Miss Jazz. So kung ang may ara pa na nga daw hili bala. Ti maano ka pa dira, mataklas ka pa dira, Miss Jazz. Kag sa amo to nga panahon, ti medyo nakapulupahuway ako, kay hinay-hinay ang akon sini nga paglakat. Grabe kulba ko Miss Jazz, kay ara pa ang mag-ululutod nga wala untat nga nagalaga sa akon. Timing man to nga sa amo to nga panahon, bisan isa man lang kunta ni katawo ang masugatan ko nga mapangayuan ko balabulig Miss Jazz. Ukon isa ka balay man lamang, pero wala gid ko Miss Jazz ang may nakitaan. Wala gid ko sa may nakitaan bisan hayob-hayob nga balay agon nga mapapanaguan ko mangayo ko sang bulig nga madulong ako sa amon si balay. Ti Miss Jazz, grabe na ang akon sini nga hangos. Kag grabe na ang akon sini nga kakapoy. Grabe gid ang ako si pag-andam nga hindi ako mabatian, kamakitaan sang bana ko nga si Ramon, hanggang yan sini nga mga utod nga lalaki nga nagalagas sadto sa akon. Tub-tub Miss Jazz nga daw nagkanay-kanay. Bangod kay ti grabe ang ila sini iya nga paglakat, kay abi nila nag-una ko, wala sila kabalo nga daw tupong-tupong lang kami.
Pero grabe yung ila sa paglakat. Tinag-una gid sila Miss Just wala gid ko nila yan nakitaan. Although nga ginsumay nilang tanan nga mga alagyan kay ti ila lugar kabalo sila ya so kun pasikot-sikot sa ila siniya nga alagyan. So tubtob Miss Just nga nagkanay mo silingon ato sila nakauna. At last sa akon siniya pagpanikasugman nga makalabot sa amon sini nga lugar. Nakaabot ako Miss Just sa kabihasnan. Nakaabot na gid man ako sa sitio Mansiginon dira sa may barangay Gimbalaon sa amon lugar sa Silay. Natingala gid ang mga tawo Miss Just nga nakakita sa akon, nakasugata sa akon nga daw gingumon ang akon sini nga mga buhok. Nagapanglangurog ang akon si matuhod. Grabe ang akon sini iya nga pagpalamuti. Grabe ang akon sini nga balhas, nagahangos ako Miss Just. Ti wala man ako ya Miss Just ya nagapangawi sa ila bulig kag daw ginapakita ko man nga okay lang ako. Pero may nagatulok kin sa akon Miss Just nga amo na siya man. Bangod sini Miss Just kay ti gamay man lang amon siniya nga lugar. Ang mga tao di makilala man namon. May nabatian ako nga isa ka tao nga naghambal. Ambalya siya na siguro ho ang ginapangita sa nagapangabayo nga tawo to. Ay abaw Miss Just. Ginkulbaan ko kay wala labot gali sang sila nga magululuton nga nagapangita sa akon. Nag-arkila pag sila Miss Just ang kabayo. Sa amo to nga panahon niya, uso pa Miss Just ang kabayo mo. So pag alabot nila sa ginaarkilahan da nga kabayo, nag-arkila sila Miss Just kag isa. Kabalugid ko nga si Ramonto ang nagapangabayo ang bana ko nga wala ko naluyag. Tigin lighot gid ko Miss Just nagpangita gid siya sa akon ti wala pa kuya kay wala pa koy nakaabot. Wala sila kabalo nga ara na ako ay nagasunod sa ila. Layo layo ang amon sini nga antad bangod kay ti hinay-hinay lang ako Miss Just. So amo to nabatian ko. Ginkulbaan ako Miss Just kag dali ako nga nagpangita sang salakyan. Dugay-dugay pasalamat ako sa Dios kay may nag-abot nga salakyan kag didto nagsakay ako Miss Just pauli sa amon siniya nga balay. Dili naman Miss Just sa amon sini balay. Pag abot ko sa lugway, nakita nako sa akon sini nga iloy, nagsubong man ang akon sini nga papa. Siling na sa akon sini iya nga iloy ay ho, kag sang akon sini nga papa. Siling lasing ko na ni sang hapon. Nga aari ka. Nga nag-abot ka din sa balay. Diin ang bana mo. Sinong upod mo. Kaya nakaibaluman sila Miss Just kung ano ka delikado ang pagkadto pakari dira sa lugar ni Ramon sa bukid. Delikado gid Miss Just Arab lang maano ka, makabit ka sa sa balagon. Timakon mo na. If alas 5 na to sang hapon Miss Just, amat-amat na nga nagadulom, natingala ang akon sini nga mga ginikanan. Di dito ginkulbaan sila Miss Just sa itsura ko kay abi nila kung anong natabo sa akon nga wala man ang akon sini nga bana nga si Ramon. Di dito ginpapungko ako nila Miss Just kag ginsugid ko sa ila ang kamaturan. Hambal ko sa mga ginikanan ko, nay pa wala gid ko yan naluyag kay Ramon. Hindi ko ya mag-upod sa iya. Hindi ko gusto nga upuray kami bilang mag-asawa. Mabalik ko diya Miss Just. Ti ang ginikanan ko nga amugid ang nagreto sa akon nga tulod sa akon abi nga magpakasal sa kay Ramon. Abi ko anay gani. Bulya-bulyahon naman ko sa iloy ko sa kaakig. Kag akiga niya ko kag wara-warahon Miss Just kay ti siling niya diin ka pa makakita sa lalaki nga kapisan, responsable, matinatapon, matinahaon, palangga ka kag luyag gid sa imo. Bisan wala ka luyag, pila ka adlaw mahibaluan mo kag matun-an mo nga maluyagan man ining si Ramon. Abi ko anay Miss Just amo ni ang ginapaabot ko sa akon si iloy nga akigan ako. Pero Miss Just, nakibot ako keng akon sini nga iloy naghambal ngati anong imo sini nga himuon. Wala ka gidi
ni isa man kabayo o kon pagkabutang. Siling sa akon sini nga Iloy, siling niya kon pwede puli kato anay. Sugtan ka na namo ni papa mo nga magbalik diri sa balay. Mo silingon Miss Jazz, wala nangakig si nanay kay naintsendihan man niya ako. Siguro nakita nila sa akon bala nga daw, di syempre nagniwang ako bangod sa konsumisyon, kag naglayas ako, ti babae pa ako, ti naintsendihan sa akon sini nga Iloy kag ni papa. Apang namangkot ang akon sini iya nga Iloy nga ti may dala kada nga mga pagkabutang mo, bayo mo, siling kunay wala gid ko sang dala. Kaya mo to siling sa akon sini Iloy, amo ni ho, hatagan ka namon sang panahon, balik ka didto kag kuha ato ang imo sini nga mga pagkabutang na binagid imo si mabayo. Kung gusto mo gid nga magbalik diri, ay ti wala kita sang kwarta nga mabakal naman sa mga panibag-ong mga pagkabutang kag mga bayo. So pwede man lang kaguro nga makabalik didto sang tawhay kag agod nga magbalik ka na diri. Istoryahon mo si Ramon nga ti indi ka na sa iya, balik ka na diri anay samtang wala pa nga nagtubo ang imo sing nga luyag. So hindi gid ako kunta ni Miss Jazz nga magbalik didto sa balay sa akon bana. Kay wala labot nga ti wala ako naluyag sa iya. Desidido na ako ya nga magbulag sa kay Ramon. Ang hindi ko gid magwantahan Miss Jazz ang alagyan nga kaangay naman ako nga si Tarzan kag si Jane nga magkabit sa mga balagon Miss Jazz. O galing kay ti ginbaton ko ang oportunidad bala Miss Jazz. Ginhatag sa akon maginikanan nga wala sila yaabi nangakig sa akon. Wala sila nangakig sa akon nga mabalik ako kag instead ginbaton nila ako Miss Jazz. Ti amo to Miss Jazz, ako sa akon mga ginikanan. Ginhatagan sa kang panahon. Kasi ko hindi na ako kuntani dito magbalik sa balay sa akon bana o galing kay wala gid ako ilislan kagamiton nga mga pagkabutang ko. Miss Jazz, wala gid ako choice kundi magbalik sa balay ni Ramon sa bukid. Bisan ano kabudlay. Kag prangkahon ko na gid ang bana ko nga okay na, may blessing na ako sa akon mga ginikanan na magbalik. Kundi Miss Jazz, Lunes ako naghalin sa balay ni Ramon, no? Lunes ako naghalin sa balay ni Ramon. Huwebes na ako nakabalik. Kaya nagpulupahuway ako sa balay. Nag-ara ba na Miss Jazz, 50-50 ako sa panghuna-huna. Hindi lang ko to magbalik, Nay pa, hindi lang ko to magbalik, Mabakal na lang ko kung ano na lang di ang akon sini mausar nga mga bayo kapag kabutang Amo na Miss Jazz ang nag-aaway sa panghuna-huna ko sadto. Pero pagka Webes, nagbalik gid ako. Abaw, sa gihapon Miss Jazz, nabudlayan gid ako nga magbalik. Bangod sa naagyan ko naman nga tuman kabudlay. Masuhot sa kasiutan, sa talon, kabit sa balagon nga daw si Tarzan kag si Jane. Hangos, nakadagpa. Abi mo Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, may nakitaan pa ako ya. Hindi ni Miss Jazz himo nga istorya nga daw kaangay sa pelikula. Sa pagpauli ko sa ila ni Ramon nga wala ko ni nakitaan niya sa pag first time namon nga pagkanto dito kapag balik abi nga kawat lang. Abi mo Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, may nakitaan pa ako ya nga pila ka mga amo. May aragila sa sulat ni Manang Alicia niya hindi niya himo-himo Miss Jazz May nakitaan pa ko ya nga nagakabit nga pila ka mga amo. Tingkulbaan ko Miss Jazz. Nakitaan ko ang isa ka dako nga amo, ginsunod niya pa ako Miss Jazz. Bangod sa kakulba ko kay kadako nga amo, sa pila lang to sila kabilog, 3 or 2 Miss Jazz, nakitaan ko kabit-kabit. Ba ang dako pa yang naglaga sa akon. Sang ginsunod niya ako Miss Jazz, perting akon sini nga dalagan.
ginlagas pa ako sang amo. Tub-tub Miss Jazz nga nakadasma ako. Amo ni amo gining tuod niya ginatawag bala nga suspense. Nanay Alicia, no? Suspense sa imo sini nga kasaysayan, no? Tub-tub nga nakadasma ako Miss Jazz. Kag nagtabugid ang akon sini nga sapatos. Di kun hindi pa ko makakuha sa sapatos ko kag tsinela sa akon sini iya nga kuluwaon to sa balay sa akon bana nga si Ramon ti una nagikot tiniil ni So gilagas ako sa dako nga amo, nakadasma ako Miss Jazz, nagtabugid ang akon sapatos, kag ang akon kuko sa tiil, no, naghampak gid, napilas kag napihak gid, kay nakabunggo Miss Jazz, so ko nahampak sa dako nga bato. Grabe ang kakulba ko Miss Jazz bangod, grabe ang nagagwa nga dugo. Pasensya lang gid sa mga nagapamati, dira kang nagapamahaw ha. Miss Jazz, nagsumpit gid ang dugo sa tiil ko. Ginbugkusan ko lang Miss Jazz ang akon sini nga pilas sa akon nga panyo. May dala pa ko Miss Jazz nga panyo sa bulsa ko mo. Ti ginbugkusan ko ang akon sinipila sa akon panyo kay grabe ang piswit ang tulo sang dugo. Bisan amo na to ang sitwasyon ko Miss Jazz. Ahay. Nakaabot gid man ako sa balay sang bana ko mga alas 12 na sang udto. Kay aga pa ko Miss Jazz mo. Kay siling ko kun tani kun wala nang ko ginlagas sang amo, makatulo temprano pa ko. Ti hindi ko ginmatimingan nga ara si Ramon kay man nagapanyaga na siya Miss Jazz mo. Ti siling ko temprano pa ko. Ugaling kay ti amo ning natabo. Nadiling akon siling nga pag-abot. So maayo lang kay pag-abot ko Miss Jazz wala pa man tawo. Amon siling nga balay. Grabe ang hangos ko Miss Jazz. Ara ba lang daw sa sine lang. Pero Miss Jazz, sa edad nga 16 anyos, na-eksperyensyahan ko gid ini dira sa kabukiran sa may barangay Gimbalaon sa amon diri lugar sa Lugway. Mabatian ni sa iban, abi nila himo-himo ko lang pero tudtuod gid ini Miss Jazz nga kasaysayan ko. Rason man nga ginpadala ko ini sa imo. Maayo kay wala sang tawo sadto Miss Jazz nga nag-abot ko sa balay sa akon sini nga bana. So pagkakita ko wala sang tawo sa palibot kay sa sulod sang balay, gindali-dali ko panulod ang mga bayo ko kag mga pagkabutang sa isa ka sako. Kay wala pa to Miss Jazz, wala pa kami sadto mga maleta o kon ang mga bag-bag man dira mga sako bag tani Miss Jazz, wala pa to that time. So ang available lang to nakita ko ang sako ginasudlan na sa ginapanggas sa akon siniabana nga si Ramon. So gin-isa-isa ko ginpangwa ang akon si mabayo ka mga pagkabutang sa isa ka sako. Di bangod nga grabe naman ang akon si kakapoy Miss Jazz ang balas ko kag ang tiil ko nadugangan pagid kay ti amo na napilas. Sa gihapon bisan nga bugkusan ko sang panyo ko nagadugo. Bangod kay serado ang bugos nga balay, do medyo maginot kag madulom. So ginhimo ko Miss Jazz, nakakita ako sang battery, isa lang ka battery nga flashlight. Kay ti ang balay sang unay bala Miss Jazz, ara lang taklob balay ang bintana. May ginatukod ka lang yang bilugon o kun ang stick. Ti amo to ang akon sige pangita nakita ko sang isa ka battery sang flashlight para lang gid bala Miss Jazz nga maggiha siya gintukuran ko sang isa ka battery sang flashlight ang bintana para lang gid nga may magasulod man bala Miss Jazz nga hangin kag para nga may may sulusanag man gamay pero hindi lang gid dako nga angkat kay basi makit-an ako sa unhan nga naghambal uy may tawo sa imo balay Ramon kag ti madakpan ako. So bangod kay sirado ang bugos nga balay, gintukuran ko sang battery, sang flashlight ang bintana, kay nagpungko ako Miss Jazz. Bangod sa kakapoy ko, wala pa ko kakaon, inugpanyaga na ato abi. So nagidag-idag ako anay sang makadali. Sa ginpang sampaw nga ulunan, namon man ni Ramon. Ginpang sampaw nga ulunan,
Kay grabe gid ang kakapoy ko plus damo nga dugo ang nagwa sa akon pilas. Ay abaw Miss Jazz, abi mo? Nag-idag-idag ko kasi siling ko dugay-dugay malakat ko samtang wala pa si Ramon. Ang pag-idag-idag ko Miss Jazz, ay abaw. Natulugan ba ya ako? Grabe gid ang ako si kakapoy. Basta daw nagluya ang lawas ko bala Miss Jazz. Iti ang nagatulo nga dugo. Damo na. Wala ko gid ginhungod Miss Jazz. Natulugan ako. Ti kundi ang gwa naabtan ako sang bana ko nga si Ramon. Naabtan niya ako Miss Jazz nga naga sandig ka nagatulog. So namulalungan ko lang sa nakabugtaw na ako Miss Jazz. Nakitaan ko ang bana ko nga si Ramon. Yara na si Ramon kay nagapanyaga ina siya gikan sa trabaho sa talamnan. Pagmuklat ko sa akon nga mamata, ang bana ko nagapungko na sa katre. Sentro sa akon, tupong sa akon si pag-idag-idag. Nagatulok sa akon, Miss Jazz. Samtang nagatulok siya, nakitaan ko nga nagatulok ang iya sining nga mga luha. Ahay, nagahibi ang akon sining bana, Miss Jazz, kay ti sa prangka nga sugilano, luya gid si Ramon sa akon. Palangga niya gid kuya. Tinaintindihan niya guro ang akon sitwasyon nga nagbalik ako sa amon balay. Kag nakitaan niya ang akon pilas nga nagadugo. Tinagtulululo gid ang iya sining nga luha, Miss Jazz, nagahibi siya. Bangod sa nabatsagan nga puwerte nga kaluoy sa akon, Miss Jazz. Sa akong sitwasyon, nakita niya nagadugo ko nga pila sa tiil. So naintindihan niya ang sitwasyon. Wala na siya nagpamangkot sa akon. So gilayon niya nga ginambala niya sining utod. Ay ti tupad balay man sila. Ang manghod ni Ramon, sila nga dali kami di sang pagkaon kay para nga ti siya maluto pa na Miss Jazz ka magpanyaga mo. Ti atuya bangod sang kaluoy niya sa akon, gisugo niya ang iya sila nga utod. Dali kami di pagkaon kay pakanunta si Alicia. Ti hindi na ko Miss Jazz ka di sa aire kay sa tudtod lang do ka luya lagi sa akon. Wala na ko bala kusog although nga ti nami ang pamatsyag ko kay nakatulog ako. Grabe man ang paghinulusol ko Miss Jazz nga anak tulugan pa kuya man kaya abtan pa kuya sang bana kuya nga si Ramon. Wala ako sa may mahimo na gutom ako Miss Jazz. Kinpreparahan ako sa iya sining utod, nagkaon ako. Kaya grabe ang akon sining kagutom. So pagkatapos to Miss Jazz, nakitaan ako ni Ramon nga grabe ang akon siniya nga mga higko sa lawas kay tinaintindihan niya ang pagkadto sa ila balay. Hindi basta-basta. Kag siguro nabasa niya nga tinadanlog pa ko, namumo pa ko. Wala ko lang siya ginambalan. Ramon, may amo galit na da. So po to Miss Jazz, makakita niya sa akon nga mahigko ako. Dali-dali siya nga nagpanag-ob pa. Nagpanag-ob, ginsag-uban ako sang akon bana sang tubig. Kag agod nga ipaligo ko Miss Jazz. Amo to Miss Jazz, pawala lang ko. Daw nagasunod na malang ako. Kaya ti helpless na ko, wala na ko sang may mahimo pa, nadakpa na ako sang bana ko, gutom ako, di nagkaon na lang ko Kag amo tong akong sining sitwasyon, wala na ako sang tsinelas, naglabog ang akong sining sapatos. Ti siling ko maligo na lang gid ko anay. Ti amo to Miss Jazz, bisan kapoy ko, ginsag uban ako sang bana ko, naligo ko. Kapag kaligo ko Miss Jazz, dito daw nagpulupres ka ang akon siniya nga pamatyagan Miss Jazz. So pagkatapos pa to, abi mo Miss Jazz, wala iya si kay kabalo si Ramon nga nagapalagyo ko sa iya mo. Amo kami na iya ka nagailinaway kami na kay napalagyo ko ya sa bana ko. Sa nasiling ko na Miss Jazz, wala ko yan naluyag sa iya kay hindi ko na namian katandugon niya ko or maglululambing siya sa akon.
Amo na kun nga ang ginhambalan sa sang bana sang magulang niya nga ti. Amo na, marisi mo na kay nagpili ka sa 16 anyos. Puwerte pa kahuben. Mapuli pa na sa iya si maginikanan ka maghampang. Tinaintindihan man ni Ramon, wala na naman sa just ga pamilit. Pero kung kaisa nagailinaway, gi kami nga duha Gainaway kami, labinagin sa tion sang gabi, labinagin sa tong honeymoon namon. Naginaway kami Miss Jazz kay ging karos ko saya. Nagapanipadlos gid kuya nga hindi mo kuya makuha. Kay wala ako luyag sa imo Ramon. Tiging pangkaros ko siya Miss Jazz, gawaras kuya. Kaya mo na kalain gid sa amo sitwasyon. Amo man ang rason ko nga ang gusto ko na magpuuli. Ang bana ko ti sa una-una daw maintindihan pa niya ako. Bangod kay palangga niya gid ko, naluya gid siya sa akon, kaya tubangon niya ang konsekwensya. Nga ginpilit ako sa pagpakasal sa iya. Pagkatapos to Miss Jazz nga nakapaligo na ako, di wala na ko sang tsansa pa nga magpauli naman. Dito ko lang na istorya si Ramon kay nagpamangkot siya nga ang sang Lunes naglakat ka, wala ka gid dyan lulisensya. Ano ang plano mo? Maglayas? Di dito Miss Jazz ano naman kami ni Ramon, nag-istukihay naman kami. Ginambalan ko siya nga gusto ko ya magbalik sa akon mga ginikanan. Ramon, naglisensya na ako sa akon mga ginikanan. Impasugta na nila ako ya nga kuhaon ko lang diri ana yung akon siniiya nga mga pagkabutang, akon mga bayo, kay mabalik na ko to sa akon mga ginikanan. Si Ramon Miss Jazz hindi gusto. Sila nga asawa ko na ikaw. Bisan wala ka na luyag sa akon, diri ka sa akon sila nga luyo. Tiyamakon mo na Miss Jazz. So wala na lang gid ako iya, sang may mahimo pa, kundi nag-upod naman kami ni Ramon bilang mag-asawa. Kay Miss Jazz, wala ako makapauli naman sa balay Rason nga nag-upod kami ni Ramon, pero apang sa sulod naman sang duha ka tuig namon nga pag-upod, bangod kay ti wala ako luyag sa iya, kag wala ako ya nagapatandog sa iya Miss Jazz, masami kami nagailinaway. Sa primero, di daw maano pa ni Ramon, mabaton pa niya ang sitwasyon namon. Sa uli, bilang isa ka lalaki, naghambal siya nga mangita na lang kuya iban nga babayi. Mangita na lang kuya nga pangasawon ko nga iban nga magpalangga sa akon. Bila kasawa ko. Kaya siling ko mangita ka to ay. Siling ko na sa pangita ka to ya ay. Kaya na ano naging man guro si Ramon sa akon. Natak-an siya ka sama-sami, especially kung gabi, kabisan mahulid lang, hindi ko yung maghulid sa iya. Kaya hindi ko gusto. Wala ako luyag sa iya Miss Jazz. Isusulod sa 2 ka tuig, naglabot sa punto nga si Ramon naghambal. Mangita na lang ako iban nga babayi, nga pangasawon ko, nga maghulid sa akon, nga magpalangga sa akon. Anong natabo? Bumulito, anong natabo? 1 minuto na lang nabilin kag abot na kita sa takna nga alas 3. Alang-alang lagi ko mga kabombo ha. Tibot silingon may part 3. Kaya ti may ara pa ka sa pihak to, may ara pa kita sang page 5, page 4, page 5. Kaya mo na buwas Tapuson to ang kasaysayan ni Manang Alicia Caro. Kaya daw alang-alang naging kita, no? Drama time na. Kung suguran ko pa ni ang dason, diba si ma-overtime naging kita. Okay? Buwas Manang Alicia Caro, bitin naman ikaw. Mambal naman siya. Bitin no naman ko ni Miss Jazz mo. Ang tagpalamati ko ni Mambal siya. Mahilig si Miss Jazz nga bitin sa amon sa mga istorya. Sige lang updanay man kita adlaw-adlaw nga tanan. Kay ho, impunto las 3 na mga kabombo, no? It's drama time na, tuyang ermitanya time na. So wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat gid sa inyo sa inyong pag-upod.
O tubwas naman sa part 3 kag katapusan ng kasaysayan, matudtod nga kasaysayan no ni Manang Alicia Caro sang Silay City, Barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental. Good afternoon sa imo Ma'am Nenita Upao Bernales. Ang Upao family, Bernales family kag Caro family dira sa may Silay City. Salamat gid. Nag-enjoy kita sa daw sa parte bala nga ka-suspense na no kag ang paghigugma. Ang pamangkot ko matun-an ayhan nga maluyagan ni Manang Alicia Caro si Ramon nga abana. Ukon makapangita gid si Ramon sa iban nga babayi nga pangasawon niya nga maghulid sa iya kag magpalangga sa iya. Buwas aton ina nga sabton sa katapusan ng kasaysayan ni Manang Alicia Caro sang Silay City. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, ari anay hong aton sinip words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Galatians chapter 6 verses 1 to 5. Then naghambal. Brothers, if someone is caught in any wrongdoing, you who are spiritual should restore such a person with a gentle spirit, watching out for yourselves so you won't be tempted also. No, pag-ulikid naton sa isa kay isa mga kabombo, na binagid kung makita naton ang aton sini nga mga uton nga nagapakasala na lang. No, although nga wala gyud kita right nga mag-judge o gon maghusgar, pero pwede kita iya makapangamuyo, pwede kita iya makabulig nga mapahanumdum sa iya nga hindi amo sa laang iya siniginhimo, no? Sa Galatians chapter 6 verse 2 dira nagasiling, carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ, no? Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ, no? Grabe mga kabombo. Aton sinima pinalangga nga matag palamati ang ginatawag balanga unity. Ang pagpalangga sa isa ka isa, pag-ulikid sa isa ka isa bilang mga kabataan sang Dios. Isa sa mga rason mga kabombo, no? Isa sa mga panumdum gid sang Dios sa aton sa ibalaan kasulatan, no? That we should carry each other's burdens. We should help one another. No man is an island. No man stands alone. Each man to me. So we need each other, no? We should love one another, respect one another, help one another, carry each other's burdens. Wala kita sa panahon is bye-bye time na inisagyapon niyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa
sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Galalaway ako magtulog sa pinakas ni Barikoson nga nagalanay-lanay ba? Huling! Sirhi ganing puerta, kay base kong sudlon kita sa makawat nga may bukol. Hoy! Barikoson! Hindi mo gana ko paghilabtan ha? Nga wala ko yan nagpailabot si mo! Ay nga, ikaw lang yung may karapatan nga taugon nga buklan? Karapatan sa barikos mo eh! Buklan mo eh! Barikoson mo man eh! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Dayo ko pala sa imot si Alvina mo. Nga ba lang pirmi mo lang ginagarit-garit si Chutagoy? Gagang hindi ko siya paggarit-gariton o kung awayon huling. Kadamos ang perwisyo ang ginbuhat niya sa akon. Kag kun nga nagasabat siya kay man guilty siya. Husto kitang ginasiling nga hampas sa karabaw sa kabayo ang igo. Pero memang kung makabatisa mo sinanga sugilanon. Abi, tanawon takon matuod. Makadto ko sa talamnana. Kabayo kag karbaw. Kagton ko abing karbaw. Dason madalagan ako sa kabayo. Lantawon ko kunara sa kabayo ang ginkagat ko. Ari na.
Kagton ko ng karbaw. Nakagat ko ng karbaw. Madalagan ko sa kabayo. Tanawon ko kung may ginagyan sang ginkagtan ko. Na, aring kabayo. Tanawon ko kung may agi siya sang kinagtan ko. Wala. Wala man. Wala gid ho. Wala agi siyang kinagdan ko. Ba, ang kabayo, agoy! Nagsipa ko siyang kabayo. Agoy. Ni mga kabayo. Nagsipa niya ako. Nga palang dulong panulo ko ba? Matuod ayan naging siling ni Oray. Nga mapaybalo siya sa akon sa paagi nga hindi makamutik ang taga-barangay nga may relasyon kami nga duha. O hindi. Makahuluya ini. Nga abala nga si Uray panggin lahugan kuman. Kag kung hindi ko na siya pagsapakon, maiskandalo siya. Di dako nga gamo ini eh. Kag kung makaibalos si Barikuson, tapat gigos ni. Oh, makahuluya gid kayo. Sibuyas! Amarguso! Uy. Alugbate! Bulong sa kupid! Si Uray. Ara siya. Pawala lang ko Uy. Tagoy! Waanay diri! Kay ari nang imo gin-order nga kapayas, oh! Hindi, intawag ako. Magwa na lang ko Uray! Ari na ko Ay, arin na galing imo gin-order nga kapayas sa akon, oh. Dawata na. Abi, May unod na sa sulod nga papel. Amo na ang mensahe isang aton nga pagpalanggaanay. Hala, sige. Malakat na ko ha. Kay nagatulok sa aton si Huling. Mates! Amargoso! Hindi. Ano pa? Kiyaron ko abi ang kapayas nga ini. Pero, ano naman? Kiyaron ko bala ini o kon hindi? Uray, ano tong ginhatag mo kay Tio Tagoy? Ato. Kapayas nga luto. Order niya sa akon. Palakaon gani kapayas si Tio Tagoy? Ay, oo. Para kuno sa iya, guya. Para nga magkinis. Para mag-ayo ang iya. Bukol. Kag isa pa huling. Ang kapayas. Para man na sa resistensya. Gani, kada aga ko no, dalan ko siya kapayas. Para nga magdamo ang iya duga. O sige, pili na.
Anong baklon mo kay nagadali na ko nga magpauli? Nga nagadali ka, gid. Kay kadamo pa sang utan mo, ho? Ay, may buhaton pa ko, ah. Kay may buhaton pa ko nga makapahalipay sa akon. Arina. Buksan ko ng kapayas ngayon eh. Hiwaon ko. Ara na. Uy, may sulat matuon sa sulod. Aber, basahon ko. Abogin likit to. Arina. Tagoy. Tabuon mo ko sa katubuhan, kay daw sa mapangos na gid ako tubo. Dasigon mo, kay ginauhaw na gid ako. Wala. Eti ko na mo sini. Subunggid malakap man ako. Ambot na nano ni man. Nga doon sa nahidlaw man ko kay Uray man. Isa pa, wala man ni bayad free. Gani pagin puslan ko lang ini. Yadi pa man ni Batan, hindi ka gin magaling dito sa balay, ha? Nga, Chot Tagoyaw. May katuan lang ako, Diin? Ay, nga mangusisa ka, gid? Oh. Kinanglan makaibalo ako, Chot Tagoy, kung hindi ka makanto. Kay man, basi mo akong maaksidente ka. Kundi makaibalo ako, kundi ka pangitaon. Ano nga aksidente? Mali mo, kung basi kung magkurog ka lang, kag hindi ka naman pawan. Animal ka. Ginapangamuyo mo gali nga may malaing nga matabo sa akon? Wala ka sang sweldo sa bulan nga ini, ha? Nagaplano pa nga daan ako nga pasakaan tani ang sweldo mo. Kagatagan ta pa ka SSS. Oh! Pero bangod nga ma, dumay malaing kaya nga ginaplano sa akon. Hindi ko lang pagdugangan ang sweldo mo. Si Chot Tagoy man, nagaulikin lang ko siya, bro. Wala ka nga daan, ID. Ano na lang kung pungguan ka sa salakyan. Kundi, wala siyang may makakilala si mo. Naglakat si Chot Tagoy. Sundon ko bala siya. May panagupno pa ko nga may ginabuhat naman siya nga milagro. Nakita ko nga daan nga grabe gid ang panghabon niya kay na. Oh! Sundon ko siya. Nila ko magpakita nga nagasunod ako sa iya. Total, wala man sang kalawaton diri sa balaya.
Si Cho Tagoy? Nagsulod sa katuban? Ay, mano na siya man? Mapang-osto bo? Masugot man ako sa katuban, Na, dire lang ko. Ay, kadugay sa imo, haw. Oh, sure, ay? Ay, ala. Dire lang galing ilarin divo. Abaw rin divo. Kay balo ka nga na balang ko masimatan, nga hindi magalin sa balay. Kaya kung hindi ko sa pagambalan sina, sundo niya ako. Paktan ka ni Cho Tagoy ba? Ay, ambot Amo gali na Tagoy. Amo gali na ang imo tubo. Uy, kahumok pa ho. Wala pa magtigamo. Ano pang ginatulok mo, Tagoy? Kadulom abi mo. Ay, amo ginaiya. Maitom abi ako mo. Silingan nga, kapkapal lang. Hola! Mayo man yang bulag haw, kay makatultol man. Bukid. Uy, Tagoy! Ano nang nagakabit? Daw labot sa tuhod mo, haw? Hipos, basi may makabati. Ay, sino makabati diri? Para nga kita lang ang ari diri. Hala? Naglinong? Agoy! Agoy! Uy, hala? Virgin pa gali si Cho Tagoy? Nagpitik ang rayuma ko. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ida pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ida kadipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nakibot ako sang hitsura ni Marjo sang magwa ini sa amon balay. Tugod malaba na ang iya buhok, kag may pika pa siya sa duha niya kabutkon. Samtang, sang didto na siya sa bar, ginbantayan gid niya ang mga kaupod ni Arthur. Kag didto, nakatsansa siya tungod si Petronas nag-CR, kag ginsunod niya ini. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Tuluka ko si Mayo. Tuluka ko. Sino ako? Ikaw? Ikaw si Marjo? Oo. Ako. Buhi ka? Buhi ako. Nga.
Nga! Hindi ako pagpatsa. Hindi. Bayaran ko ikaw. Bayaran ko ikaw bisan pila. Magnganga ka na. Maluoy ka. Hindi pa ako maluyag nga mapatay. Sapat ka. Sang ako nagapakitluoy. Ako ang nagasiling nga patyo na ninyo ako. Agud nga hindi na mag-abot pa ang tiyon nga ini. Nga! Bagay sa imo. Palukpon ang pagulbagol mo. Patay na siya. Patay ka na nga, sapat ka. Ito si Tunto ka. Sapat ka. Uduha lang ang kabuhi mo. Patyon ko ikaw liwat. Halika. Uyuron kong yabangkay. Ilublob ko ikaw sa inuduro. Dali. Dali. Agod masapuan kanila nga nagalangoy sa tubig sang inuduro nga ni Malka. Na, amoy na. Munang bagay sa imo. Karon mahalin na ako, Dre. Mahalin ako, Dre, samtang wala pa sang may nakasulod nga tao, Dre. Pagkatapos, makadto ako sa tubang sang bar nga ini. Manilag ako kung ano ang madason nga matabo. Yapo makabalik si Petronos, haw. Apasong ko sa CR. Lumangihi naman ko nga daan mo. Mayo kay wala sang tao. Atong CR. Atong hilian, no? Asulod ako. May tao. Uy, ganun na sa man. Nagaluhod sa may inudoro, ho. Hubog na gurong Tunto nga ini ay. Hoy! Nagano kada man? Mano kada mainom? Hindi na da ilimnan. Uy, anay ka? Daw hindi ani amuhaw. Mapalapit abi ako sa tao ngayon na. Ari. Uy, do patay naman ini. Abe. Uy, hindi. Kilala ko ini. Si Petronos man ini. Hindi siya gido, siya gid. Butungon ko siya. Hara na. Hindi. Siya gid. Si Petronos gido. Kag ang iagtang may igos ang bala. Hindi ginpatay siya. Paigdaon ko sa salog. Pakayon ko siya. Animal si Petronos gidaw. May nagpatay saya. Kinahanglan niya makaibalo si Arthur. Kinahanglan gid. Ari ako diri sa tabok nga ilimnan. Nagainom sa beer. Kay nagahulat sa matabo. Bah, may pulis patrol nga nagabot. Ara ng pulis. Kagara, may nagasunod man nga ambulansya. Halin diri, makita ko nga nagaginual ang mga tao sa piyak. Ato, nagaginuwa sila sa bilyaran. Nakita ko si Arthur.
Kagaya duha ka kaupod. Si Gabi kay si Teo. Sila mga kaupod ni Arthur. Ara. Ginahambal sila sa pulis. Tungkol ka grupo nilang napatay. Ato na. Nagsakay na sila sa police patrol. Samtang naging karga man sa ambulansya. Amo na tong bangkay sang animal. One down na. Mga sapat kamo ha. Ubuson to kamo tanan pamatay. Ginpatay ni Barjo si Petrono sa CR sang bilyaran. Kag ang iya lawas nakita sang kaupod niya. Kag sa wala madugay, nag-abot ang mga kapolisan. Samtang si Marjo naman ara lang sa tabok nagapanilag sang nagakalatabo sa bilyaran. Sa pagpadayon ko pagid. Balain ini. Balain gid ini Arthur. Maragpatay kay Petronos. Ginmartir siya. May atraso gurong tao nga to mo. Wala man na sa sang atraso. Inom kag sigarilyo malang ng habi niya. Kag hindi ako magpati nga may atraso na sa ibang nga tao si Petronos ha. Apang sino? Sino nagpatay sa iya? Sino? Kalibre 22 sa nakapatay si kay Petronos, Arthur. O gani kay sagtanggit siya na igo Gani patalgid. Hataga naton sang tiyon ng mga pulis nga makapangusisa sang mayo. Amay pa siguro, hindi lang kita magsarig sa mga pulis Oh, nga man. Basib na kung sa ila pagpangusisa, masapuan nilang ginsalwid naton nga nga si Luisa bala. Kagang lawas sa nubyo niya nga si Marjo. Kag sano pa nila mapasabat ang duha nga to? Nakibalo ka naman sa mga pulis. Madamo sila sang intel sa kalibutan sa mga kriminal. Himali mo. Manakahibalo nga kita gali ang naghimo sa to. Gani mayo pa, hipsa na lang nato ng kamatahin ni Petronos. Parang hindi na magpagusi sa mga pulis sa aton. Kiti abyan nato kadaan si Petronos mo. Kag kita ang pisa-pisahon nila sa pagpamangkot. Kag nagapati ako, nga may mamutikan gid sila. Gani ang maayo pa, malaylo anay kita. Hindi anay kita magsako nga mahibalaan kung sino gid ang nagpatay sa iya. O ano sa imo? Hindi ba nga gusto suggestion ko? Pwede. May punto ka. Sige. Malaylo anay kita. Kaya ako ma-focus anay ako sa akong pag-eskwela. Parang wala sa may makasili nga may labot kita. Kag may nahimo kita iya nga murder. Gusto ka matuod, Arthur? Kag ako amo man mabaligya ko sa negosyo na mga piki bala nga mga tape. Bati ko. Front na ninyo mga fake nga mga tape. Kag ginabaligyan ninyo iya. Amo ang syabo. Ginabaligyan ninyo sa ngamay mo. Hambala pa ta. Makapaggusto bala ako kung hindi amo silang amo negosyo. Basta mo na rin sinibuhaton naton, Arthur. Malaylo lang anay kita. Pahibalo naton si Gabi. Ate, okay Ay, Miga Maxima. Wala pagid balas ang balita pati sa akon anak. Nagakadto ako permi sa pulis. Apang wala man sila sa masugid sa akon. Ang ginahambal lang nila, gamahulat lang ako kung may matukiban sila parte sa kaso sa akon anak. Ambo gali? Oo. Ayabaw, Miga. Pamatsyag ko.
Amoy ning halinan sa nga akon kamatayon mo. Hindi gid ako ya makatulog kung hindi mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang akon anak. Nagapatigid si Edad nga wala nagid sang paglaom nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya anak, Marjo. Natural lang inala. Tungod wala pa sang nakuha nga lead ang mga pulis, parte sa natabo nga to. Wala makahibalo si Edad nga ikaw si Marjo kag buhi ka imo iya. La, hindi ka lang magsala ah. Delikado nga makaibalo mga pulis nga buhi pa ako. Hindi ka gid magsala nga magpanugid. Tungod lagson gid nila ako sina. Agod nga patyo nila. Ay abo Diyos ko. Nga abala nga ha. Amo na lang inang paglagas nila sa imo. Kag ikaw Marjo, nagasigi ka man gihapon sang lakat. Pasi kun matandaan kanila. Hindi la. Hindi sila makatanda sa akon. Malayo ako kaayo sa madyo nga nakita nila. Kadamo nang kadaan sa akong pikaw. Kagang akong buhok malaba na. Daw sa adik na ako kung tulokon. Makilala pa nila ako sina. Hindi na sila makakilala sa akon la. Kag bisan ganing kaugalingon ko do hindi ko na makilala eh. Sila pa? Bisan pa. Nahadlok gid ako apo ko. Ano abi sa imo kon mabakasyon anay kita sa aton paryente sa tabok? Sa sina, wala sang may makakilala sa imo? Hindi la. Hindi nila ako makilala ha? Basta hindi ka lang magpanugid sa ila. Nga ako si Marjo. Hindi ka lang magpanugid sa kabisan sino. Ihambal mo lang nga paryente mo ako. Nga apo mo ako sa taga-tabok. Nga nagbakasyon lang diri. May masugata ako. Si Tubi na, ang adik. Wow. Nagaulo atras sa bantis siya, oh. Ano siya, hubog? O kung sabog? Anay ka gani. Mamangkot ako siya. Uy, Tubi! Ikaw ina? Oo, ako ni. Sino ka, haw? Ako si Iking. Di kilala ko na ikaw. Ikaw ang apo ni Lola Maximang daw sa adik man? Oo, ako. Ati ano, gusto mo maupod ka sa akon? Ha? Sa din? Bakal ko... may nabalaan ko nga balaligyan. Maupod ka? Ati sige, maupod ko si mo. Ati, dali na! Okay, dali. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton platuntunan, provincial diri. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan,
Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! The inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan. Tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart. Sang una ko ikaw nga nakita,
Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, naglaom kami ni Eva nga mangin matawhay na kami. Apang, liwat naman nga nagbalik si Gas kag ginpamilit ang iya kaugalingon nga mag-estar sa balay tungod na ubos na kuno ang iya kwarta kay ginhatag niya sa iya asawa. Kag ginpasulod na lang siya ni Eva tungod nagapamahog ini nga habuyon ang ila bintana sa pagpadayon ko pagyed. Siling mo, hindi mo siya pagpasudlon. Wala ako sang mahimo. Gubon niyang bintana. Ano? Jenny, ano makaon tada? Wala kami sang inugpakaon sa imo, no? Ati wala kaso? Pwede man ko makapangita sa pagkaon sagwa? Eva, anong buhaton naton? Hindi ako makahibalo, Jenny. Nakainom siya. Kag nahadlok ako kung basi anong buhaton niya. Ba? Sinong bata nga ina man? Ara siya sa tunga sang dala, no? Kag nagahibi. Anay ka. Daw kilala ko man siya. Anak siya ni Aaron. Kag may magulang siya nga ginatawag kay Gracie. Nakita ko siya nga ginabuli sa mga bata sa eskwelahan. Kag nag-abot si Gracie. Kag gintabog niya ang mga bata nga nagabuli sa iya manghod. Apang isa lang siya dira, oh. Kag nagahibi siya, kag do may ginakadlukan.
Anay kagani kay kadtuan ko siya. Makaluluoy man. Oh, anong ginahimo mo diri sa tunga sang dalan? Sugiri ako kung anong natabo. Di nang utod mo. Si Manang sa balay nagkabantay kay Mama. Man, nagkalahi naman ang iya pamatyak. Amo gali? Nga wala ka nagpauli. Naaway nila ako. Oh? Sinong nag-aaway sa imo? Ato sila, oh. Nabantayan nila ako. Nakakita ako sang pila ka mga bata nga nagapanago sa mga hilamon. Hindi nila ako pagpahulion. Sa diin ba lang balay ninyo? Makuha ako sang coat ha. Kag pagkatapos, idulong ko ikaw sa inyo. Matot? Oo. Diin ba lang magulang mo? Ato gani sa balay. Nagaupot sa amon iloy. Ginny, kilala mo ba ng bata nga dala ko? Aba, oo. Ikaw si Molly, hindi bala? Oo. Ginny, hatagi ani siya sang gatas kag biscuits. Kay makuha lang ako sang coat. Kay dulong ko siya sa ila balay. Kay ginabuli siya sa mga iban nga mga bata. Hindi na lang. Ako na lang ang makuha. Maghulat ka lang sa makadali, Molly, ha? Mayo kay ari ka na, Ginny. Naluoy gid bala ako sa bata nga ini mo. Pero Eva, nga mo sinang panghambal niya, haw? Nagahutik lang siya. Amo man gani inang natingalahan ko. Apang pabayin na lang idulong ko na lang siya sa ila balay. Mabalik man ako dayon Pero kung mag-abot karon si Gas, magsaylo ka lang sa ila ni Lolo Popoy ha. Sige sige na. Maglakat na ka mo. Daw si Muli man ang nagapakadtungin na dire? Kag may kaupod sa kababae? Ano ay na natabo man? Sugatawon ko sila. May natabo ba lang? Kakuan, wala man Pero, ginsaya ko ni Eva nga maghipos. Ginsniyasan ko si Aaron nga hindi na lang magpangusisa. Gindulong ko na lang si Molly kay daw maulan. Amo bala? Dali ka mo sa balay. Nakita ni Eva si Molly nga bata ni Aaron sa dalan. Gani gindala niya ini pauli kag gindulong sa ila balay. Sa pagpadayon ko pagkid,
Sige na. Magsunod ka mo. Ara din sa sunod si Gracie. Magsunod lang ka mo. Kimabaharik pa ako sa obra ko. Sige na. Dali na muli. Masulod na kita. Anong natabo sa imo, Molly? Nga, wala ka dayon magpauli, haw? Hindi ko. Muli? Hindi ako makabati isang mayo sa imo. Anong mabulig ko sa imo? Makabulig ka lang kung mapauntat mo si Miss Rivera sa pagbuli sa iya. Nga Lakat na sa sulod, Molly. Sulod na? Hindi siya makahambal sang maayo. Nagahutik lang siya. Kag wala man ako makaeskwela kaina, kay naglain ang pamatsyag ni Mama. Si Molly, hindi na mag-eskwela, kay wala sang may mabantay sa iya. Bantayan lang na sang mga bata nga wala ako, kag sakiton si Molly. Ano abi kun ako na lang ang masugat kay Molly sa eskwelahan? Wala man ako sang trabaho. Matuod? Oo. Hindi ka malate sa pagdulong? Hindi ako malate. Sige malakat na ako. Ipaalam mo na lang ako kay Papa mo nga naglakat na ako, ha? Nagbalik na siya sa iya trabaho. Pirmi lang na siya sako. Sige. Amo na ako. Makaluluoy man ang duha ka bata nga ato. Nagapalibog pa sila. Kay nagamasakit ang ila, Iloy. Wala man sang malain kung magbulig ako sa ila. Kag makuha pa sinang problema ko nga ginapaminsar ko. Na ako sa jutay nga eskwelahan. Kag nakita ko ang mga kabataan nga nagahinampang. Nakita ko si Molly. Nagadalagan siya pakadto sa akon. Hoy! Molly! Magbalik ka diri! Kag maglakat sa gusto! Nakita niya ako. Kag nakita ko man nga nagbalik na si Molly. Kag nakita ko ang 3 ka bata na nagapanago sa unahan. Anay ka, kay mapalapit ako kay Mrs. Rivera. Ang mga ginikanan sa buwa, maghulat lang, kag hindi magsulod sa gate. Nagsulod lang ako dere. Kay gusto ko lang nga maguntat ng mga bata ngina sa pagbuli kay Molly. Imo kunta na ina trabaho. Apang wala mo ina ginahimo. Dali na Molly. Idulong ko na ikaw sa inyo balay. Kag kamo ha? Kamo nga mga kabataan kamo, maghanda kamo, kay isugid ko kamo sa inyo mga ginikanan. Molly, ara nang banas pakadto sa inyo balay, oh. Sige na, magpauli ka na. Kay nagahulat na sa inyo sigurong iloy ninyo. Ato na siya. Bantayan ko siya, hasta nga makalambot siya sa ila balay. May isugid ako sa imo, Eva. Ano ina, Jenny? Nag-abot si Gas. Kag may kaupod siya nga tawo. Sino nga tawo?
Wala man gani ako makakilala eh. Pero do pareho gid sa iyang batasan. Kung magtulok sa akon, nagangisi. Amo gali? Kag diri ko na matulog ang amigo niya. Ano? Hindi mahimo ina, Jeannie. Ginsiling ko na ina sa iya. Kag nagsiling siya, nga may rason siya nga magpadayon diri sang iya amigo. Kay ti, ako gani ko no gintugtan mo nga diri maistar eh. Amo gali ha? Kadamol gid sang nawong sang tao ngina. Sa di na siya. Ato sa ibabaw, may ginabuhat sila nga kun ano. May dala sila nga mga butang nga mga karton. Kagambot, ano pagid ato Ay, Eva, nagadugang nagid balang nervyos ko mo. Hindi nagid ko yung makapadugay diri, Eva. Mahimo ka nga makahalin kag magsaylo kay Lolo Pupoy. Pero, paano ikaw? Hindi ko pwede nga bayaan ka diri. Karon, dito ako matulog kay Lolo Popoy. Apang ikaw, Eva, kinahanglan nga siguraduhon mo nga nakalak ang imo pertahan, ha? Kag kung ano gidman, magsinggit ka lang. Kay araman si Wilfred. Nagapauli man siya kung matapos ng obra niya sa bar. Ati oo, Jeannie buhaton ko ina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga